Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio! Lasing ko siya Action Radio Philippine Standard Time sa lawat na mayong hapon na naman. Yari kita sa Pizza Jess ang Agosto unang double digit nga petsa sa ikawalo nga bulan sa 2020. Nagalawig ang mga inadlaw. Nagadugang man ang alarma sa mga tao subong. Tangod sa halos hindi na maintindihan. Kaga magwanta nga senaryo. Pero sige-sige lang, bato-bato lamang kita. Ang sitwasyon subong. Tuman ka balantayan kadapitik sang orasan. Kung nakaso sang COVID-19 ang hambalan. Una sa balita, una sa aksyon. Palatunturan liwat naman nga magadalar na sang mga balita, impormasyon nga mahimo. Nakahatag sa inyo sang balasihan. Kag palahinandigan. Samtang kamong yara sino sa tagsa-tagsa ka mga puluyan. Kag nagatuman sang isa sa mga health kag safety protocols. Ang ginatawag nga stay at home. Sa mga nagakaskas pasubong. Sang trabaho kag pahuway-huway aday. Tangod anuman nga oras. Magapauli na naman sila sa ring balay. Apang nakatutok diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Welcome na welcome sa inyo sa ring palatunturan. Ang kalabanan ng mga trabahante subong nagapreparada sa pagbiya sila sa ring ginatrabahoan. Tangod pagpatak sang alas 8 sang gabi dugay-dugay. May curfew hours na sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirevoya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano ang mga balita nga dapat tutukan. Taralupang doon nga mga balita kadalag ko sa mga balita subong. Kung na lokal ang paghahamalan diri sa Bacolod. Unahon ta ang decontamination, disinfection, kag lockdown. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ini ang uso subong nga gakatabo diri sa Bacolod kay iban pangabahin sa nga Negros Occidental. Ang rason sa maka-aksyon bangod sa pila ka mga persona nga wala makaluwas sa kagaw nga corona. Pating pila ka mga empleyado sang gobyerno. Ini guman sang COVID-19. Ang masakit kag tuman ka kololba Andre. Bangod pila sa mga ini ang binawian gid sang kabuhi. Nagkalamatay gid ya. Bisan hubin pa ganin, hindi man tanto gani ka tigulang na gid sang pangidaron sa mga nagkalamatay, di mo? O galing kay Y siguro makabato sa puwersa sa ring kagaw nga corona. Kaga ginasiling nga pigaw-pigaw ang immune system. Ining ginatawag nga ka-aksyon nga kung pigaw immune system mo, dali kapog dayon sang COVID-19 daw amat-amat na ning nagakadula nga pagpati nga aman nang tawa bala
doktor, nurses, mga attending physician naton, kabalo na sila ya kung paano pabakuron ila sin immune system, di bla? Manamo ng trabaho nila mo, nga ang di mang makaluwas COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Bot silingon makaksyon nga bisan gali mabakod-bakod imo sa nga resistensya o kon immune system, kung igoon kaya puntareya ining target abi sang COVID-19, di gid kagali ang makaluwas. Amo ning dapat triplehon naton ang ato sa nga paghalong. Ang bakulod sa decontamination disinfection nga balita, dire sa bakulod pinakadako ini nga balita, NGC, New Government Center, sugod kainas ang udto temporaryo nga ginpasiradan. Bot silingon taran nga opisina sirado kag ang mga transaksyon nagpundo. Si Mayor Bing may opisyal nga paliyag sa pagkamatay sang hindi lamang isa, kundi duha ka mga persona, mga kaaksyon. Ulihing nga biniktima ining lalaki naging igo sang COVID-19. May anuman ka mga paliyado nga nakadistino sa Land Tax Division, tinapikan man sang COVID-19, gani ang alkalde wala na magpangduha-duha pa sa pagdesisyon. Parang nga mabuligan sang mas temprano nga matapna kaga hindi na magadugang paglaton-laton sa nga COVID-19. Ining pagbalik-balik wa sulod sa mga tao sa NGC, dapat anay nga punggan o kon untaton temporaryo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pagkasirado temporaryo sa NGC tubto Domingo, Agosto 16, mga nagpositibo tudo bantay ang sitwasyon. Ang taran ginalauman mga kaaksyon nga magnegatibo sa ikaduwa nga o kon sa resulta sa inasading nga RT-PCR test. Kay kabudlay kon magpositibo, kinahanglan makaduwa ka beses ka nga magnegatibo antes ka madeklarar nga recovered o kon ayo sa virus. Karan nagapangamuyo nga wala na sang mga dugang pangakaso kag wala na sang malatdan nga mga tawo. Pero daw waigid ka kasiro ang kadaadlaw nga pagkapagwa sang resulta sa nga DOH Region 6 kung COVID-19 positive ang paghambalon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang patay bangod sa COVID-19. Amo ning inmunuta bagulang sentro sang saring balita ang barangay Villamonte, Bacolod. Duha ka mga pasyente binawian sang kabuhi. Una sa tong Biyernes, 48 anyos, lalaki, taga Purok Solom, trabahante sang Manukan sa Bacolod. Damo Manukan sa Bacolod. Ang simptomas ginbatsyag siri, diarrhea. Ang lugar nga ginpulian sang pasyente, gin-sealed off na, kag 17 ka mga tao nga naka-close contact sang napatay, gin-swab test naman. Una sa balita, una sa aksyon. Ikaduwa, 30 anyos, lalaki, sang Purok Gonzaga West. Amoy nisang trabahante sang Land Tax Division sa NGC. Ang apat ka mga himata gin-quarantine na, nagin-kuha naman sang swab test. Ano bala ang sitwasyon sa barangay? Ano ang plano kag panugyan sa mga opisyal sang barangay, partikularmente sa barangay kapitan? Aton bantayan dugay-dugay. Una sa balita, una sa aksyon. Iban pagad nga balita, tuloy pa rin ang inabot sang nagapanauli ng mga residente sang Bacolod kag Negros Occidental. Padayon sa gihapon, bisan pa nagaproblema na ang syudad kag probinsya sa karabuon sa mga ini. Pero tanan himuon para lang matatapad ang tanan. Kaina sang kaagahon 19 ka mga OFWs nga taga Bacolod nagabot sakay sa PAL Sweeper Flight OWA on the rescue sa Gilion para masikaso ang lugar nga tiniran sa mga returning OFWs. Tubtob may baluan kung negatibo o kung positibo man sa COVID-19. Din bala nagtiner ini ang mga OFWs, eskwelahan bala o kung hotel, narisolbar na ayahan ang isyo angot sa atrasado nga pagbayad sa gobyerno sa bill sa mga hotel, pagi sa OWA.
Di ang uwa kung isa mag-aksyon, di taman ni mabasol. Kay ban tarang-tarang ganihimo Manila ni. Pero basta gani gobyerno, kung bayranay gamit ang pundo, mag-aagi gina sa id-id nga proseso, halos maupod ng swelas sa mga tao nga naga-follow up sa pabalik-balik kasi kaso sang mga dokumento. Ining pag-process bla sa gobyerno, ang mga requirements, mga action, kadabo sang imo sila dapat i-comply. Nagyan ta ba rin? Hindi man kakareklamo, kabanti. Nagapaniguro ba lang ato sa gobyerno mo? Di kon tiyaga ka lang, kag magkulo kompleto mo taran, sulusulhay naman pang imo sa di pamatyagan. OFW si man subong sa nagabatsyag man sa problema. Problema kung saan o bala sila makabalik sila sa di obrahan nga nasyon o kung pungsod. Kag problema kung paano mapasigo-sigo ang nabilin nga kuwarta sa wallet o kung bulsa. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Mayor Bing nagpanguna sa virtual meeting upo ng mga opisyal sang surad kag DOH Regional Director. Importanteng update sa COVID-19 kag dugang nga interventions para mapapag-un pa ang kampanya batok sa virus ginhambalan. Nagupod man diri sa meeting Congressman Gasataya, Vice Mayor Familiaran, nga muning nagapamuno sa local IATF pamangkot subong sa makaludnon. Ano pagid ang pwede nga mahimo sa mga opisyal naton sang sunod para batuan ining giyera. May ara pa ba na? May ara gini. Galing kay medyo kapoy-kapoy man, akin mo way untat nga atake sa ng COVID-19 ho. Matumanayhan ang ginahandom sang taran nga ang pagpangatake sang COVID-19 hindi na madugayan. Ang dapat subong kuntan ni ining amat-amat na nga nagakapugday, pero subong akatabo, imbes nga mag-amat-amat dula, daw nagpaang kalitan. Ang daw nagpalibog pagin sa pensar sa mga tao subong nga magluwas nga nagakoloriit sa kabigaduhon kagabudlayan. Nga na-eksperyensyahan subong nagaantos pa sa abnormal nga sitwasyon. Bangod nagasakripisyo na sa pagsoksos ang face mask, face shield, kagapag limit sa hulag, galibog pang pinsar, kundiin makuha sang kalanon para ang panulukan hindi magpalang dulom. Una sa balita, una sa aksyon. Dibla, eksperyensyahan nyo lang akong gutom ka, garagook emosyan, gapalang dulom man emo sa di panulukan ay. Kaya mo nang tinguwaan kayo sa makulod nun sa mga ka-aksyon tang, hindi na matabo sila. At least makakaon sila 3 times a day. Samtang isa pa katuman kanalulupang doon nga balita sa probinsya nga level. Pero are sa Bacolod ang hitabo COVID-19 sa gihapon. Ang talatapan sang Negros Occidental Provincial Health Office sa PHO sa Benjamin Hall, Bacolod City, temporaryo man nga gisaradan. Kumpirmahon ta nga balita maka-aksyon ha. Bangod na report ka na ba ito naton dari ginapatigayon man ang disinfection. Ang ginhalinan bagod maisaman katawo nga nagpositibo man sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Wala na ginsang pili ini nga sahi isang pandemya niyo manggaran ka man kung imol. Ano barang istorya sa likod siri? Tingwaan naton duga-duga ka man tiyempo kita. Nga malabot ang ato sa nga Provincial Health Officer nga si Dr. Erdal Tumimbang. Man ang talatapan sa nga PHO, dari sa may likod sang area bla sang SSS bla ko di ka masala. No, dari ka maagi sa dalan sa Lacson, pabukid ina maka-aksyon. Man way pa na mahuman-human ang building ila sa nga sarang masayluhan. I-disinfection importante na nga dapat patigayunon. Kung mayara sa isa ka nagpositibo sa COVID-19 nga dira nagatrabaho. 520 Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa monitor sa live stream, thank you in advance. Dugay-dugay yak nalista ka mo na. Pero unahon ta na hibalo nanong sitwasyon sa nga sunod sa nga Bacolod subong
Subong medyo mabulabog na mo ng panahon pero mabalang kayo na sa pagmonitor naton mga kakson wagid man magkatupa ang ulan bay tulo talit hingan eksperyensyahan kita pero mayad ang tiempos bunga. Sa Patrol with Action dyan. Action dyan ba yung hapon sa report please kabin? Action mo ng patrol, ari kita karang sa area mismo sa North Capitol Drive, kili kita sa Ayala Mall. Doon pa niyan po sa palibot sa sulad sa Bacolod, manayanaya sining hapon, ang gulugalom, dito man na sa sur nga bahin, siguro sa probinsya sa Negros Occidental. At ang diri man narinag, kalangitan na tondo ka, tinlo, katawhay mga kakson sa atong nahon siniman nga hapon. Pero kung dalagan sa trapiko ang pagkamalana, ari na, diri nag-upisa mga kakson na mabulubugan at dalagan sa trapiko kay hamakon mo, sa pag-ikan diri sa may nakatundan, paduro na siglang nga bahin mismo, ang North Capitol Drive dalang kito slaw nga intersection point na balaba man pila mga salakyan diri mga kakson sa ningapon pero kalabanan makita mo gidri na pribado nga salakyan iyak na mga porson at diri makitaan halin dito sa may North Capitol Drive dalang Lacson pero man kang sinumbali sa mga salakyan malaba mo dito mga naglabay di pasero nga jeepney ayari man mga kakson mga taxi gikan mismo sa Lacson area. Sa naglibot ang patrol, dito kita from Bangalasal, going dito sa bigas sa Kino Drive, medyo mulubugat man na dalagan sa trapiko, moderate heavy ang traffic situation mga kakson, sa mismo nga lugar. Nagagana ang traffic lights, sa mga sinadra ang pinaka-importante. Paglabot mo naman sa bigas sa Kino Drive, traffic enforcer naman. Bisan pa ginpatay ang traffic lights, agod nga yung traffic enforcer na lang ang magbando sa dalagan sa trapiko sa dalanon. Please mga kakson, tayo yun ang biyahe sa mga motorista. Nagani makitaan mo nga traffic enforcer na ang nagpatungabot sa ringon sa nadra, expectaron mo na ang hinay nga movement sa mga salakyan mga kakson, direksyon nga imo, bigyan rin ang padulong ginatubang mo mano kung di nga direksyon mga kakson, kaya tiyan naghahatag naman na sa mando, mga traffic enforcer. Ang madalang sitwasyon sa lingapon, pero mismo sang Dalan Ramos Lacson, moderate heavy, heavy ang traffic situation ang pila sa masalakyan kika naman sa norte durong sur nga bahin sang lugar amon siniding medyo malaban-aba nagapinauli amat-amat malamang kakson nga nagapinunsok mahimo na stranded pinunsok dari ka nagtiner ang mga salakyan sa tubang sa provincial capital Laguna kaya nga daan sa intersection sang Dalan North Capitol Drive Lacson medyo mabulubugat ang dalaga sa trapiko karon nga po wala na traffic lights lamang ang traffic enforcer nagatagabi mando sa mga salakyan. Kung kaisa, nga mabuin-buinan man ang kadamuon sa mga salakyan gikan sa may sur from Burgos Lacson going dito sa area mga kakson sa nga Lacson area like 10 Lacson Street ginaubra na, ginapaubos o kung ginadamo-damo ginbuhi na mga salakyan gikan south para tayo yun ang biyahe mga kakson. Tamandaan na ito niyo, paglabot mo din sa may Rizal, Lacson, karon nga po, akabig din moderate heavy ang dalagan sa trapiko. Panumdum naman sa mga motorista, basi nalipat ka mo, or naandan nyo na nga hindi ka mo maglabay sa Rizal, Lacson, paliko dari sa may padulong plaza publika, sa to ginakonstruct, form talang ka mo nga natapos na ang construction. Drainage mga kakson, but siringon ang 4-lane, ang malapyan ng kids sa aton ng mga motorista, padulong sa magkatuwa nga direksyon. It's either halin ka dali sa may Rizal Lacson, pasunod ka sa may Plaza Publica mga kakson, sa Plaza Publica man, bisan pagikan dali sa Rizal Locsin, tulong ikaw sa may area sang Rizal Lacson. Kaya ako namang sitwasyon, hindi magagwanta pa kung hindi na mag-suppress ang moderate heavy nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko mga motorista nga nagabay sa area sa Dalan Locsin, particularmente na mga kakson from area sa Quadra Locsin nga dragid nagapinunsok ang masalakyan angan pagid sa mga pasahero nga jeepney nga draman nga nagakuha sa pasahero kung ginagamit nila nga terminal ang Santa Fe Black Idrana Eroreco pagid piyak na nga side ay nagakuha pagid pasahero nga ang ruta sa Aping Lasal Homsite dati pinunsok na sila mga kakson. Napalibot naman sa Plaza Publica siningapon sa ton paglambihong karon nga po magkabig naman din nga moderate heavy and traffic situation sa pinakauli naman rin ang monitoring sa bitaw, manageable ang sitwasyon sa trapiko. Ang patrol karon na rin na kami sa likod sa 888, tribala sa may area mismo sa Burgos, San Juan, kami na ipit mga kakson sa kabuhaton sa trapiko, tamog itilakyan rin, nagasinumbali, may mga salakyan from reclamation area, padurong dito Burgos, dito pa na malabay nga daan, may mga salakyan man nga, like sa amon direksyon from north going to south, kami nga malusot pa Kadto Plaza, sa
sila may kapaliko pa reclamation o kung pa SM sitting area mga kaakson. Rason kon nga nagatilonsok ka nagasinumbali ang mga salakyan diri sa area mismo ng Burgos, San Juan. Naman na so far, ang nga sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang adon pagabalan mga kaakson. San Juan nga diagri mo noon ko lang ni kung pinagusto na lang din parking ang mga salakyan. Mga no parking sign man nila diri. Mga pribado ang salakyan, Bacolod City Water District, mga tricycle, motorsiklo, parking minsan din nakabahin diri, tiya malabyan sa mga salakyan. 2 lane ko kay sa 1 lane na lang kay ginagkupar sa ibang pagit nga masalakyan mga kaakson. Hindi nga dalagan sa trapiko sa Gapon, Bugos man kinadurong sa inyo sang Dr. sa patrol ang tagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa bertada sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Okay, sa live stream ng monitor, Tuto Bea Jonathan, Aksamarlong mayong hapon, sir. Salamat, heaven. Alex Fuentes, thank you. Edna Pilia watching from Villamonte. Halong kamuda sa Barangay Villamonte. Shing Linaha Bronyola, hello, hindi nyo na bala mapilit mga tao mag-stay at home. Sad to say, ganabo na gid. Hindi niyo madetektaran ang mga tao kung sino affected na. Hays, hambal ni Sheng. Alex Fuentes, mayang hapon sa Maxon Mar. Happy Monday sa imo, sir. Be safe. Oscar Bito. Good PM Maxon Marlon, watching gid kami staff sang JQP Multi Ventures Incorporated. Subong man amon boss Inday Joyce kag marketing head. Si Jerry Ripudas, more power, Akso Radio. Jerry Orbino, good PM Akso Marlon, tamyaw kulang da ni Cathedral Boys, ang Cathedral Boys Choir. Ang nagapanamyaw lang si Jerry. May Saison, gandang hapon Action Radio Bacolod at sa buong Negros Occidental. I'm watching in Haber Al-Ali, Kuwait po. God bless always. Tomas Bronyola, good afternoon Action Marlon, Monitor Region Pearl Alhis. Enilin Lacson, hi, good afternoon lang da sa mga Lacson family all over Negros. Stay strong and God bless us always. Helen Huasna, good afternoon Action Marlon. Salvador Gregorio, good PM Action Marlon, great lang happy birthday. Si Edna Palacios sang Alhis thanks gid. Arama si JR Mainit Region, Sinaida Tumayan. Hello, good afternoon Action Marlon. Dapat man gid taran nga market ma-disinfect. Rumi Agsam watching her, thank you. Philip Laurente, Evelyn Ipomuceno, mayong hapon Action Marlon, watching from Lower Bekutan, Taguig City. Mirasol Moreno, hi, good afternoon. Laini Ricanya, good PM, watching from Sherwin's Tailoring, front sang Casa Orula. Philip Alonsagay, thank you. Lito Dayap, mayong hapon. Liza Joy Ilon Amoroso, good afternoon everyone. Hambal ni Inday Lisa. Salamat. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay... Una sa aksyon! Damo sang kapamangkot ano ng update sa tagtaganay ayuda bla ikaduwa nga bahin na ikaduwa nga hugnat sang social amelioration program o kon sa mga kaakson ti magluwas ni mayara pa yang tagtaganay pagid separado sa mga ginatuwag nga waitlisted o kon left out families. Ang left out families ti damo pa nga mga lugar ang nakabaton sili
sa Western Visayas, sa Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, sulad sang Iloilo, kag sulad sa Bacolod. Pero ikaduwang transmakaaksyon niya, para ini sa mga benepisyaryo lang nga taga Bacolod, way labot iban nga mga banwa kasulad sa Negros Occidental, ang para lang sa mga taga Bacolod, taga sulad sa Iloilo, kag probinsya sang Iloilo. Now, ang DSWD Region 6, agi sa kay Director Maria Evelyn Macapobre, nagpagawa sa datos as of 8 a.m. August 10, 2020, busalingon sa mga adlaw, ang sa second tranche sang SAP distribution makaaksyon bugos nga Western Visayas, may ara sang mga sobra 406,000 ka mga benepisyaryo na ang nahatagan sining second tranche. Ang kwarta nga napagwa nila mayara sang 2.2 bilyonas ka pesos. Damo mga kaaksyon ha. 2.2 bilyonas ka pesos. Diri sa Bacolod, kamanti surat sa Bacolod, damo man mga benepisyaryo. Sa Bacolod City makaaksyon, may ara sang mga benepisyaryo nga miyambro sang For Peace ining Pantawid Pamilyang Pilipino Program. May cash card ini sila. May card sila. Holder sila sang card. No? So dira nilagin kuha makaaksyon ang ila sa ring ayuda, hindi gid man ni bilog nga size meal, kaya manti may ara sa gadabaton sa gadaan niya nga health subsidy kag isa pagid, no? So mga 4,600 something ni ang nabaton nila. Importante may nabaton sila. So mga beneficiary kung nakabaton sa mga kasundres Bacolod, yung mga 4-piece cash card holders, 10,912 as of August 10 ini. Ang mga non-cash card holder naman, way piyasang cash card do, tayo bala ni mga 74 ni sila nakabaton sa ayuda. Non-4-piece direct payment, direct payout, agin mo sila makaaksyon mga 72,091, no? Ang direct payout DSWD sa Gapon nga mga staff or personnel sa bulig man sang LGUs, kapulisan, kag mga barangay official, ang tagtaganay sila sa nagalain nga barangay 72,091 na ang nahatagan makaaksyon. Tiyang total kabagusan nga benepisyaryo nga nakabato na sang second tranche sa Bacolod, 83,077. Ang total disbursed sa maning kwarta nga napanagtag na makaaksyon sa Bacolod ni ginabala naton na 463 milyones mas sobra na mga kaaksyon. Matian tabalang sa mga hapon nga virtual presser sa nga DSWD paagi sakay Director Maria Evelyn Macapobre. Yung ating updates kung ano na nangyari sa SAP second tranche. No? Natuwa ako na dito sa Western Visayas, wala nang nagtatanong saan ang second tranche. Although, in many regions, marami pang nagtatanong. No? Kasi dito sa atin, matagal na tayong nag-umpisa. So, ano na ang nangyari? As of 8 a.m. today, August 10, we have already provided aid to a total of 406,235 families. At ang nagastos natin dito ay umabot na ng 2.2 billion pesos ng ayuda para sa ating mga waitlisted. Yung mga hindi nadala nung unang pag-payout natin last April. Ito po ay second tranche na rin nila. Ibig sabihin, para doon sa mga naghahanap, kasi may mga natanggap kaming reklamo noong mga nakaraang linggo, bakit 6,000 lang ang natanggap namin? Na sana 12,000 ito dahil 2 buwan. No, di ba? Inamin naman namin na ang payroll na ginawa namin ay para lang muna sa 1 buwan. Kaya 6,000 lang ang natanggap ninyo. At last week, nag-umpisa na tayong nagbayad para second tranche. Kaya eto na po yung huli na 6,000 na matatanggap ninyo. Second tranche na ito. So, kung ating sumahin,
nakapagbayad na tayo doon sa mga nauna, no? Nating binayaran, nagbayad na tayo ng kanilang second tranche. Doon din sa mga nahuli na tinatawag nating waitlisted, nagbayad na rin tayo ngayon sa kanilang pangalawang buwan. Ang direktor sa DSWD Region 6, Maria Evelyn Macapobre. Ang latest ni sa Webes naman ila sa nga pagpresentar sang datos o kon record halin sila sa nga talatapan. Alas 5:41, inangabahin dala naman sa aton sa kaalwan sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi Aksyon! ang ato sa digin na hulat-hulat mga kaaksyon ti ang panibag-o naman ka record sa DOH sa Region 6 sa COVID positive. Tangod kon basihan naton ang dalagan sang kaso diri sa Negros or partikular sa Bacolod City na makakilibot bla kag makatugas ang kabalaka sa Bacolod noon kabanti nakadamo yang kakalamatay diyo kag mayara sang damo naman nga mga lugar nga untat anay temporaryo ang operation kay mayara sang disinfection nga gibatagayon ti Bago City Hall kay na magkaakson temporaryo kin basaradan man ang operation magkaakson ti way anay sang operation at transaksyon temporaryo kin untat man mga empleyada sige gyapon trabaho pero work at home sila sa nga balay ng trabaho. Mo kabay pa nga diyan madugangan ning kaso ni kay kakalulbaan ko mayara kita sang karadlaw bla nga mabatian nga mo ni may napatay, may naigo, labi na ining kabataan kaluluoy gid no. Mayara yatang isak bulan pa lang mo. Isak bulan to taga-surat sa Bacolod mo na sang ginakabig nga pinakahubin gid nga bata nga naigo sa COVID-19. Taga Bacolod to isa 1 month old. May 2 month old man taga Banwa sang Moises Padilla nag-ayo na to ya. Pero ining 1 month old nga taga Bacolod nga na-record nagliligal sa mga sinimanda. Amo di sa ginakabig nga pinakabata nga naigo sang COVID-19 di lamang diri sa Negros kundi sa Bugos nga Western Visayas. Sa Iloilo City to ga pendis-indis pa ng Iloilo City sa Bacolod City mo. Sa flag raising ceremony to naghilibi to si Mayor Jerry Triñas. Di siguro sa tabong bala na sa gabatsyag man sang kasakit sa nga balatyagon bagod man siguro sa daw hindi naging mapunggan pagdamo sang kaso. Sige alas 5:44 Action Radio Philippine Standard Time. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Sa live stream, Gabaritor Almera Lim Malazarte, si L. Emuhar, good afternoon.
Zet Alunan, good afternoon. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon. JR Pranesa, mayong hapon da. Shout out lang kami di subong kapamati di sa Purok Seaside. O alay kay JR Pranesa sa kabarangay ko da, sa barangay Tangob. Salamat no sa Purok Seaside da. Bao problema naman Purok Seaside nagligad no. Kay mayara sang lockdown purti. Thanks God nga wagid man kag negatibo tong iba sa mga naka-close contact sang nag-positive nga naga-start dara sa Purok Seaside kagabay pa ato nag-positibo kabay nga mag-ayo sama sa labing madali nga panahon. Salamat kid Action Next Aramon gaboritor sa ato sa nga pagpakalagad. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Las 5:52. Ining oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Oras gindulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. This time check is brought to you by 4TD. Mga bro, kanami ang feelings kag ka-relaxing Balikantang patrol na tipon nga balita with Action John Diaz. Action John sa report please kabin. Dalikdan nga si Mana, Action Mar, may na-record nga duwa ka mga fatalities so kung napatay abi sa COVID-19 sa area mismo sang barangay Villamonte. Di naman sa may sulat sang Bacolod. Dili ang kumpirmar nga punong barangay Romel Flores ang barangay Villamonte Action Mar sa interview daton sa iya kay nagilamang. Sunod rin kay Flores, ang pinaka-latest amo ni ang nagtaliwan kahapon, Domingo, ning isabel Action Marka 30 anyos nga empleyado, kontrabahante, sang Land Tax Division diri sa may Bacolod City Government Center. Kag inisa, nag-taydalom sa home quarantine ang mga himata sinidri. Confirm kag incorrect bago ginamang ni Kapitan Flores, hindi lang ako ng 4 ka mga persona ang upod niya sa ilabalay. Mga 8 na sila kuno tanan Action Mar ang mga upod siling taanyos nga lalaki nga ini nga nagtaliwan bangod sa COVID-19. So ang natabo sila diri Action Mar kumo nga ining pamilya do miara na bala ideya kuno nung dapat nila himuon, especially kung miara dara abing COVID-19 related cases sa ilang man mismong lugar. Bal ni Kapitan Flores nagdesisyon ini sila nga gilayon magpaidalom sa ginatawag nga home quarantine. Subong ang ilabalay dira sa area sang Purok Gonzaga West, barangay Villamonte, Surad sang Bacolod, ang gin-sealed off sang barangay kag natalanan ni sila na iswap Action Mar. So ina isa first case. Ang ikaduha nga kaso, amo ni sa ang isa ka 48 anyos man nga lalaki nga nagtaliwan tinalikdan nga Webes. Inisa Action Mar nagatrabaho sa isa ka manukan diri sa
sa Radsong Bacolod, kag mas pa kamaayo ni Kapitan Flores nga hindi lang pag-i-divulge ang ngalan sang ginatrabahoan sini. Ang ining 48 anyos nga lalaki, do may ara na sa kuno balang health condition, may masakit na history na sa aksyon mga ginabatsyag, o galing lang kay pila ka adlaw antes pa sa gibawian sa kabuhi, ini sa kuno ang gindayariya kung ginlopot gindala sa ospital. And then nagtaliwan ini sa aksyon Mars ng Webes, eventually nagwa ang resulta sa swab test, ini ang nagpositibo sa COVID-19. Nagdesisyon ang barangay nga gilayon i-sealed off ang 4 ka mga balay dara sa area nila mismo ng Purok Sulom, Barangay Villamonte, sa Radsong Bacolod. Nagpaidayon sa swab test ang 17 tanan sa mga himata sining nagtaliwan ng 48 anyos nga lalaki. So panugyan din ni Kapitan Romel Flores, publiko labi na sa mga pumuluyo dara sa Barangay Villamonte nga ligawan temporaryo ang pagpadulong sa mga lugar na gina-sealed off action mar. Tikon na yung close contact pagdara sila mag-coordinate otoridad kag iyagit panugyan all the time magsuksok sang face mask o galion man ang pagsuksok sang face shield. Kung hindi ka nang lanon nga magwa, hindi ka na maglagaw kung magta-reaction man agad nga hindi matapikan ng COVID-19 nga balatian. Si Barangay Kapitan Romel Flores sang Barangay Villamonte. Ang ibang pagit ng mga barangay nga may mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kag kung may mga record abi kay damo-damo gid palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Try naton nga makontak ang ibang pagit ng mga lugar. Kung makuha naton ang action marshal statement kung kamusta ang sitwasyon di naman tagsa ka mga barangay. Sa ito mga action standby, pwede nga magpamati sa pinaka-news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Pagkagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sula sa beto sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Nagapangita ka mo balasang Okay, balikan tang ato sini gabanitor sa live stream. Ramona Azero, mayong hapon watching from Barangay 35. Arama si Chi Eric Rojo Asiado. Mayong hapon Action Marlon, monitor lang ko diri sa Quezon City, Metro Manila. Jocelyn Arisivita Olak, good afternoon. Dione Canlas, mayong hapon watching from Jurassic Barangay 7, Victoria City with Kezeya Joy Roa.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbi. Problema sa tay, di na pagpanugaya pa nga maggalala ang pamatyagan ninyo kung may diferensya kamo sa atay. Ang pananakit sa inyo sa dingat Ako naman, Aksyon na Marlon Herovaya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.